Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sang D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Kinaproblema mo ba na ang mataas nga blood sugar level? Mag DTX 500 na. May ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Naganda mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masamin ka palatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. Attention shoppers, it's time to save big at SM City Iloilo Super Sale. On November 15, 16, and 17, enjoy up to 50% off on your favorite brands and products. Mall-wide discounts on fashion, electronics, home goods, and more. Join us from 10 a.m. to 10 p.m. daily. Don't miss out on this biggest sale of the year. Mark your calendars and get ready to shop till you drop at SM City Iloilo Super Sale. DTI Fair Trade Permit number R6-ILO-10-152 Series of 2024. Make malupad na burador. Sige, digto to sa may turi. Baskog hangin digto. Ops, mga bata, diyan ka mo makadto. Kabalo-bala ka mo nga hindi pwede magpalupad sang burador malapit sa mga turi sang kuryente? Ngahaw! Kay kung matandog sang burador ang linya sang kuryente, pwede ini magtugas ang grabe nga brownout. Kag bangod mabaskog ang bultahe, pwede maglatay ang kuryente sa tugot sang inyong burador. Pwede ka mo makuryente. Ang malala pa, pwede nyo ini ikamatay. Sige sa ibang nga lugar na lang kami mahampang. Kung makasaksi sang pareho sini nga buluhaton, i-report dayon sa NGCP Tip Hotline 0917-847-6427 o kung 0918-847-6427. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong, broadcasting live from the City of Love to the world, Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service worldwide, netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak. Kawanan. Kulitan. More fun. Macho Kulit. Kampiyon. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Kawanan. More Kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon. Ari na ang gusto sang masa.
Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata lang patutikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Lagi ya. Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Kampiyon! K5 News FM Iloilo. Good afternoon Western Visayas. Good afternoon sa mga tatay kag nanay naton. Sa aton nga mga friends and enemies. Good afternoon ladies and gents. Kamusta? Ari naman kita sa aton nga programa nga hindi mabangbang. Aton nga mga friends sa mga nagatutok na sa 88.7. Thank you so much, kid. Sa mga friends man naton sa mga tanan sa Western Visayas, good afternoon sa inyo tanan-tanan. Laugh out loud naman kita mga ka-K5. Tausad dyan naman ini. Sa mga ka-K5 naton, nagatulot tambay na sa inyo balay. Nagatulot tambay sa guwa sang inyo nga ogsaran. Pamati na kamo din mga ka-K5 naton. Okay, sa Jahonta naman ang aton nga palatuntunan subong hapon. K5 News FM Iloilo. Well, subong hapon, alas 3:16 na ka K5. Nga programa kita subong sa mga friends naton nga nagatutok subong sa aton. Good afternoon. Good afternoon sa mga friends man naton nga nagapamati man subong dira sa may Arevalo nga nagapamati subong sa aton. Good afternoon sa inyo. Si nanay kag si tatay naton nga nagapamati man subong. Thank you so much, Gid. Thank you sa inyo. No worries Well, subong nga hapon mga ka-K5 naton sa mga supporters naton dira sa K5 News FM Iloilo. Good afternoon sa inyo, sa mga friends na naton dira sa may Hong Kong nga nagapamati subong sa aton. Good afternoon. Maayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan mga ka-K5. How are you? Well, subong nga, tamyahon ta mga friends ta. Kay karon sa pakalam naman naton mga ka-K5. Ang ato na naman nga isa ka pakalambaskog naman Dali lagi na, matamyaw kita ana. Good afternoon gali kay Ma'am Nadalyn Xiaotong nga nagamamati kay June Amahan. Di tanong ay gabamati man subong sa aton. Good afternoon sa kay Zurin nga nagamati kay Randy Diaz. Hi K5, mayong hapon man sa imo. Good afternoon man sa imo, gwapo. Kay Randy nga nagapamati man subong sa aton. Good afternoon. Macho kulit tamyaw ko lang galing akon nga nanay kag tatay nga always ginaga-tune in sa programa mo. Kag permigid sila nagakadlaw-kadlaw. Permigid sila macho kulit nagpamati sa imo.
kag na-enjoy gid sila sa imo programa. Thank you so much gid sa inyo tanan-tanan na. Thank you so much gid. Okay, Maferd nga nagpamati man subong sa aton. Good afternoon sa inyo dira. Thank you gid sa mga friends naton sa Bakaw. Nga nagpamati subong. Grabe ba lang storya sa K5 Special Report, no? Iga K5 Enrico Surito Jr. Nakalanta ko agina grabe duging kumo sa nga kondughan. Grabe ang pagsaysay mga ka-K5, no? Bao, i-try ko muna reach out malala si Inday, no? Siyempre, istorya ho naton. Good afternoon man sa kay Redel Amoros. Nga nagpamati man subong sa aton. Good afternoon, Redel Ramoros. How are you? Sa mga friends man naton diri sa may Kitinsalas. Nga nagpamati man sa atong program subong. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Sir, pa-shout out watching from San Dionisio. Mayang hapon sa inyo. Sir, sa shout out gali shout out watching from San Dionisio, Iloilo. Hello kay Nanen Enfa. Nga nagatutok man subong sa aton. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Muna bantay na ka muna. Pamati na ka mo. Ay di sa aton naman subong nga pakalam to the max. Basta dyan naman kay Jory Che, good afternoon lapating. Hi sir, good afternoon. Sa mga ka-K5 nato na hindi magkalipat, maginom sa D3 Bio. Ang D3 Bio mga ka-K5 may cold press extra coconut oil ina sa halin, ina siya sa lubi. Dako ginangabuli may calcium. Talantanan mga ka-K5 kung ikaw nagasakit imo ulo, may dengue ka, nagalain imo pamatsag, nagalingin ng imo nga ulo, gina-allergic ka, mag-inom sa D3 Bio kag Mighty C mga ka-K5. Very effective gina sa mga food supplement ni Dr. Ramil Oy. Ang sa mga nanay man nato ag tatay nato no agapo may gin-interview si Macho Kulit kay isaya kano katiil nagahubag so may diabetes siya. Ulot doon na iya tiil mga ka-K5. I-reach out ko ni siya no. Ulot doon ng iya nga tiil sa pag-inom niya sa DTX 500 sa sulod sang duwa ka semana nagmala ang iya nga tiil. Dibla kong diabeteson kana nagatubig-tubig na nagapula-pula na iya. Pag-inom sa GTX 500 na sulod sa duwa ka semana naglain ang iya pamatsag nagnami kag wala na basa-basa ang iya tiil mga ka-K5. Grabe ka effective no ang D3 Bio GTX 500 kag Mighty C ka-K5. Shout out man sa Bataon, Bernal, Catalan, sa Balasan, Iloilo, watching. Catalan sa Balasan, Iloilo, watching from Hong Kong. Thank you po DJ Macho Kulit. Salamat din kay Justine. Shout out Idol Macho Kulit o amo na ng akon nga ginainom kung ara ang akon sakit ulo. Sir Randy Diaz, good afternoon. Sa mga ka-K5 naton, tawag ka mo di anay. Tawag ka mo di. Kung gusto nyo mag-intra subong sa pakalam, unahon ta ka mo kung may pakalam ka mo da. Ang pakalam, hindi lang silingon nga panamit nga istorya. Pwede ka man i-share sang kasubo. Pwede ka man i-share sang ginatawag naton nga imo nga balatsagon. Parehas na bala sa akon. Pero sa iban man da. Aulamon mo sang kwarta, hindi magbalalayan. Ay na, ano naman? Watching from Pototan, user ako sa D3 Bio. Grabe mga user naton sa Pototan sa D3 Bio nakatutok din. Bulabantayan nyo this coming November 22 sa akong special birthday celebrations diri sa K5 News FM Macho Kulit Festival. Wow, sadya So tanan ng mga friends ko da kay birthday ko kung sinoda composer ka man, pwede ka di kakadto. May mga bay ko di sa station manager namon nga masugod akong programa alas 2:30 asa alas 4. No? Kasi nung singer da, pwede ka muna ka-guess. Kung sino dira ang ginasakitan sang buot, pwede ka-guess. Tanan-tanan, pwede ka-guess. November 22, pa-schedule na kamudaan, kinanglan ko 3 ka-guess. Kay John Kenneth Dilion, good afternoon sa imo, John Kenneth. Wala ka man to kabalik sa studio, good afternoon sa imo. Number to call right now, KK50919-099-9066. Magtawag sa 0969-071-9481 KK5 tawag ka mo din. May lawagon tadugay-dugay mga ngalan sa mga wala uya 0919-099-9066 kag 0969-071-9481.
O, tawag na kamo mga ka-K5 naton sa Jahon. Tani 40 viewers na kita subong. Hindi ka mo magalin-alin na kay nga may basahon si Machocolate subong sa mga tao nga pala utang. Nga para magdabo pag na viewers sa pamati. Dapat makalabot kita sa 70 na viewers. May mga top 1 kita subong nga mga pala utang. Na ako may mga friends man kamo nga pala utang ipalawag hindi kay Machocolate to para sa Jawa. Sadya ni well, subong nga apon mga ka-K5. Ano naman ay hanang aton nga pakalam, subong man, pamatian ra. Nakabatyag ka bala, nga kung kaisa daw ginaitik ka ginatuhil ang imo. Oh, yes. Balatyagon kaguna-una. Hindi ka na kung kaisa makapugong sa tuman kakakalam. Tuman ka init sang imo ginabatsyag. Gusto mo na ini nga ipautwas kag ipakalot ang gakatol kag makalang nga balatyagon. Oh baby, pagwala nga kag dunganan ta ka. Dungan kita nga magpakalam diri sa Pakalam to the Max. Ay naman kita sa Pakalam to the Max, ba? O share nyo ang aton nga live subong. Kami nagreklamo di sa akon, hambal nila sa akon kagina. Hambal nila sa akon ang title subong sang aton nga Pakalam amo na ang utang. Ay grabe. Pamati ka mo i-share ninyo. Kay may lawagon karon si Machocolate nga mga name sa mga parautang. Mayong hapon Machocolate, tamyaw ko dagan isang bana ko Kasi Noel Goles diri sa Telecom Computer Barangay Quintinsalas nga nagapamati subong sa aton. Wow. Share the live mga ka-K5. Agod nga mag-enjoy kita tulad nga hapon sa aton nga programang Pakalam to the Max. Tawag na kamo di mga ka-K5 naton sa aton nga programang Pakalam to the Max. Kung may ara kadaanay nga pakalam sa subong, wala ka di katawag. Pero kung wala ka sang pakalam, wala gid. Ori na mga ka-K5, kamusta na si ka-K5 Kimberly, ka-K5 Laurel? Ari pagkat sabang mga ka-K5 kadamo na sabang Machocolate nga mahilig mag-utang-utang. Muna blambal nila, utang, miga-miga, bayad, away-away. Sa mga tiyanggi na da, bala sa may mga tiyanggi na da nga pero may ginautangan, butangin nyo ngalan nyo da sa gwa nga bawal mag-utang, subong, buwas lang. Pagkabuwas naman, bawal man gyapon. Kadamo itong viewers sa bunga. Ari na mga ka-K5 basahon anay ni Machocolate ang kaundan sang aton nga drama sa subong nga hapon. Hibaluon naton kung ano ini ang drama. Ginpadala ini siya sang ka-K5 naton dira sa Kalumpang. Ang ini nga babaeng permi lang siya kano ginautangan sang iya nga friends. Hasta nga nag-abot sa tiyempo nga ang ginbayad ang iya nga e-bike. K5 Kim, good afternoon. K5 Kim, Langga Kim. Hello. Hello, yesterday you are not tawaging me. I'm tawaging you yesterday. Because I was in a press conference. What? At gin-open up na gali sa mga reklamo kung sino mga palautang na? Oo,
ginwarang-wag sa kahanginan. Walang bayad-bayad. Amo na ang manami. Ka-K5 Kim, isa naman ka K5 naton sa taga Kalumpang nga nagdangup sa aton tungod nga ginautangan lang siya nga ginautangan kung sino pang palautang amo pa na ang paraaki. Kung sino pa palautang amo pa na ang mga besyosa. Sino ingalan ta subong nga K5 Langga Kim? Si ano naman nga pangalan pa? Ang dupang si Betty. Si Betty. Dupang pala utang ginayang mga ngalan yung mga Betty. Tapos, si Betty ang gapang utang. Oo, ang nagapangutang. Ang nagreklamo diya sa aton, sino pangalan ta sa iya? Sino? Sino ka dyan? Sino Fea? Sino na? Sino? Si Tilapia? Si Betty Lafea? Tama ka kay Ma'am, so hindi ka rin napulot ang pangalan. Ang ginutangan si Betty Lafea, ang nang utang amo na si Betty. Oo. Babungga. Anong istorya niya nga nag-abot sa tiyempo nga pati ang bana niya ginduso niya pa kay Betty Lafea kag iya nga Evay. Para lang matabunan ang iya nga utang kag hindi sa patawag sa barangay. Sugodi na ang istorya sang tigulo, utang, bayad, bana. Yes, K5 Matt Chocolate. Ganda ang viewers. Ang atong nga characters si Betty. Si Betty, taga Kalumpang gina siya. Hindi ta lang pag-specify, kaya ba i-kug-on ko karon sa mga taga Kalumpang? Dinapan man yung Kalumpang. Sige. Tapos? Somewhere in Iloilo City lang. Si Betty, K5 Enrico. K5 Matt. Gwapo ko yan lang kayo K5 Enrico. Sige, tapos? Actually, ano na din sila. Magkumarihay sila ni ano to gani? Ni kay Kabudlay ba sa mga ngalan ginahatan ni K5 Jason? Ni Destiny na lang ni Destiny. Si Destiny, si Betty, kag ang bana naman ni Betty, si Troy. Si Troy, ay. Nadala sa pa si Troy nga nagpahuway-huway to subong sila balay ba? Tapos. So, ang mga K5 Matt Chocolate, one time, kay hilig abi ka K5 Matt pala mag-shopping, online shopping, mag-add to cart ni Betty ka K5 Matt. Kung ano makita niya sa piyak balay ka K5 Matt, bala siya nga, dapat malabawan ko ni, dapat makabakan man ako ni, dapat maabot man yung order ko ni sa sunod ni semana. Do hisaan siya bala ka K5 Matt, nga for example, kung anong ara sa iban, dapat may ara man siya kay K5 Matt. Kumbaga gusto niya gali at least nga do hindi siya malabawan sang iban. Yes, kay K5 Matt. That is why nabisan wala siya sang kwarta, utang lang siya nga utang para maka-order o kung ma-add to cart ang iya nga mga wants kay K5 Matt. Tapos kung kaisa ka K5 Matt, for example, makita niya nga nag-order to sang isa ka set nga sofa ka K5 Matt, pag just meal, 12 meal ka K5 Matt, mo-order naman siya, tapos hambalo niya na ka K5 Matt, ang kumari niya, nga, mans, pautan nga ako biyanay, paul na ako bikay, pa-hospital si nanay. Ginarason niya, si nanay grabe pa ospital ka K5 Matt para sa emergency. Wala kabalo wala si kabalo si Kumaria nga luho gali pangbaka gali sa mga anik-anik sa balay o kung sa iyaman ni mga lawas ka K5 Matt. Sige ka K5 Kim, mahaboy ko na commercial. Kay parang hindi kita pagmimuhan. Dito sa programa Pakalam, sinutong na. K5 News FM, championing the lives of the Philippines.
K5 daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Ako ka. Ano? Ano ba? Tabos ako daw. Luha ko. Lagi man pasko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina na kabato na ako niya. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko niya pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkata ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upo kag sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 42 after 3, good afternoon. Mga ka-K5, sugpunan natin ang aton nga istorya sa pagkalam. Ibalo naton kung ano nang istorya ni ka K5 Langga Kim. Share the live, share the live. Ang tanan nga makarelate. Amo na bala kung kis ang biskan pigado ka lang. Gusto mo man magbulig, pero kung kis ikaw pa ya ang diado. Kadamo zumong sa mga tao, mga ka K5 nga kumag-utang. Grabe nga, luhod gid. Tapos, iban kung kisaan nag-ulo-ubra sang istorya, pati ang bata nila nga wala gamasakit. Tungod ina sa luho. Tapos, kung ikaw na gani mangita sang paagi, kung ikaw naman gani sa pilakadlaw nga mangita sang kwarta, wala ka na nila o hindi ka na nila pahulamon.
ba? Well, sumong hapon ka K5. Sorry na. Ang kasugpon sang istorya sang babae nga pala utang. Oo. Check naton sa linya. Good afternoon kay Danny Labrador, ganda nga tutok man sa aton sa program. Kay K5 Kim, good afternoon. Hello. Wow. Ganda mo ba lang aton callers basta nagatandem kita because of your voice lesson. Oh, sa do re mi fa sol la ti do. Kanami ibis ang tingog mo ka K5 Kim. Bis ka na wala ka nagainom sang extend. Doon nakainom lang sila sang extend. Diretso sa imo nga istorya. So, sa continuation sang ating na istorya kay K5 pa. So, amo na to, actually, kaduwa na ka beses nga nangutang si Betty kay Justin kay K5 na. Tag ang rason niya kay K5 na. Puros emergency, hospital si nanay niya, tapos ang sunod niya nga utang, ang manghud ko na hospital kay K5 man. So, amo na parmi balagi na rason niya kay K5 man. Tapos, one time, although nga ginakulang man tayo si Destiny, pero nag-abot liwat na time, nga nangutang naman si Betty kay K5 man. Wala siya kabalo nga ang baklon kung tani ni Betty ang flat screen nga TV kay K5 na. Ba flat screen nga TV? Wow. Mga 32 inches. Pero wala na obra si Betty. Si Betty kay K5 mat, ara na siya sa balay nila. So wala sa galing ibig na obra, wala sa galing pang utang, wala sa galing obra? Yes, kay K5 mat. Kung kaisa, naghahambala na siya kay K5 mat nga bayaran niya lang. Kay ang bana niya abi kay K5 mat. Himan. So gasalig siya sa allotment sa iyang bana. So butsilingon kulang pag lang allotment niya kay ang luho niya hindi manigaran. Oo, hindi mabanggam. Oo. May mabakal sa amos ini, may mabakal sa amos ini. Kaya nag-abot ka sa tiyempo ka K5 Kim. Nga nag-obra na siya ka ng barbecue, agud lang makalibod-libod to din na. Yes, ka K5 mat. Kay one time, nag-away sila sang lalaki, sang banaya. Ka K5 mat nga si Troy. Kaya ang balya, tawag na, kapila siya magpadala sang kwata para tani pagpakayo ba sang ina nga balay. O galing, kay wala sang nagakatabo ka K5 mat sa ilang balay. Kundi, ginagasto lang nga ginagasto ni Betty ka K5 mat sa iyang luho. Ay, sus. Yes, ka K5 mat. So pagkatapos, nag-abot sa punto nga sa sobra kaakig ni Betty Lafeya. Mayang hapon kay Mike Lat, Jurin Costorio. Good afternoon. Paglabot sa tiyempo kay K5 Kim, ginreklamo niya ang babae sa barangay. Yes, ka K5 man. So ginpatawag sa? Ginpatawag sa. Actually, hambal pa na gani isang tawag na ni Betty. Hambal nga ipatawag bagay ko sa barangay. Naghambal naman ko si mo, diba nga bayaran ta ka? Akig pa sa? Sa utang mo. Akig pa sa ya? Oo, tapos naghambal pa siya ka K5 mat nga wala ka sang right nga mga akig kay mabayad kaya kung saan ako gusto. Amo ginaya ka labanan sa mga palautang. Matsukulit, sige, ang programa mo kanami, turutudo di radyo ko. Ay, abang sa piyak bala nyo, kung may nagapamati. Ay. Tapos, ano dayo nagsabat man? Oo, basta utang-utang, gani, utang-utang, dayaw-dayaw. Pagkabayad, lagyo-lagyo. Pagkatapos sa K5 Kim,
Oo, Saan tapos nagambal si Destiny kay 5 mat. Siyang nagtubangay na sila sa barangay. Nga, hambal yan, Mads. Madugay na balay ako yan nakabati isang istorya nga ginagasto mo lang sa kundi-indiin. Tapos nagambal ka nga na hospital si nanay mo. Tapos na sumalang ko, mayo man lawas yan. Hambal ko doon, na-admit ka kay 5 mat. Tapos na sumalang ya ka kay 5 mat. Sang may ginkantuan siya. Oo, gakaon pa sa ano gani, street pad. Oo, nagkakaon pa sang kwek-kwek. Ala kalain! Hindi sa pagkarmahon. Ano klase na babae na yaman? Ang balya ka kay 5 mat, amo na balang gina-admit ka anong tubo ya, kwek-kwek? May na-comment niyo, si Anelia. Wow, relate ko sa mga utang-utang na natag ko bata nila, kautang niya. O gintag nila, kanong iba niyo. Itag niyo mga bata niyo, mga friends niyo. May mga utang na. Tapos sa K5 Kim. Tapos amo na ka kay 5 mat nga nagambal ya si Betty ka kay 5 mat nga base ka look alike lang to ya sa nanay ko yung nasumalang mo. Patapa ka lang ya. Ako na yung ambal ya ka kay 5 mat. Nga ambal ya, hindi sa nagambal ka man yan na hospital to yung mangod mo kay na gastroenteritis. Panakitaan ko pa to gani nga nagkakaok-kao, nagagopigop sang batso. Sa nagligan nga adlaw. Tapos sa malon mo na-admit naman. Tanala lang na pamilya ang na-admit. Amo na ka kay 5 mat. Tapos nagambal naman yun si Betty kay 5 mat nga sagad ka mautang tapos kung hindi ko kabayad makikita yun. Ako na kay 5 mat. Grabe. Active pa si Betty kaysa sa kay Destiny kay 5 mat. Sa nag-abot sa tiyempo, sa kaaki guro ni Betty Lapea, ang ginobra niya, gin-screenshot niya ang mga message kagin post sa social media. Bawa doon nakitaan ko na kayo na lang. Ano nabasahan ko na? Tapos, nabasahan ko na kayo na ha? Tapos nagreklamo sa may barangay. Tinambas ang barangay sa iya, be? Ang ginambala niya kay 5 mat. Nga dapat, may agreement sa kay 5 mat. Nga dapat sa mo ning adlaw, malikap, dapat sa mo ning adlaw, Betty, dapat mabayaran mo na ning utang mo. Nagrabot na ni sa 80,000 ang utang mo. Tapos nagambal niya kay 5 mat si Betty, nga paano ko na yabayaran dayon? Kaya bala niya naman nga unemployed ako subok. Pero kipalabot nila sa bana yung asiman, hadlok sa kuno? Ay wala ka balo kay 5 mat ang banaya nga si Troy nga may utang siya kay 5 mat kay ang panumdum ni Troy kay 5 mat bastante na yung ginapadala ya every month kay 5 mat. Kung kaisa gapadala siya 60,000 per month para lang nagani kay 5 mat sa kay Betty. Tapos imagine mo na dako 65,000 per month. So, ga-wonder siya kung di nagakadto ang kwarta kay 5 mat. Kaya wala sila kabalo nga na-addict man sa scatter ang si babae. Betty kay 5 mat. Ang sugal-sugal na sa internet? Yes, kay 5 mat, kilabutan, siya kaagawon. Bisan ano siya kagwapa kay 5 mat. Gamudlo mataya kay sobra kapulaw. In short, kay 5K, wala yagid na bayran si... Pila ano utang niya sa Changi, ginahulaman niya. Pati miswa, utangon pa. Pati sardines, utangon pa. Grabe, nagid na iyaya. Yes, kay 5 mat. Alos na lang utangan niya kay 5 mat. May utang man to siya sa may piyak balay nila. Tapos, para utang man siya bala kay 5 mat sa mga kita mo ng online nga loan na kay 5 mat. Do halos sa kada adlaw kay 5 mat, mga 50 katawag nga baton niya kay kapanukot sa iya. Pero dos kama nang sa online na. Skaman kung kaisa sa online, kada ko ang interest kay 5 mat. Kagi ka man na haw? Akon gani, ito gamay lang ba kay 5 matang sa iyasang hindi ko na paglapas. Matso kulit nag-abot sa point nga nagpakitlooy gid ko no si... No ito galing ala niya? Si Betty. Si Betty kay Betty Lafea nga hindi lang gid kuno pagpabalo sa bana niya. Kung gusto mo gani magpuli ang bana ko, pwede mo siya invite ma-dinner biskan duwa lang ka mo. Nga gin-offer niya ang bana niya kay Betty Lapea.
Yes, kaki 5 mat. Gin-offer ya ang bana, hambal ya. Hamis-hamis man ang bana ko. Aba? Oh. Oh, tapos nagambal sa kaki 5 mat nga sobra pa na ya sa 80,000 ko nga utang sa imo, makabayad na na fully paid. Basta hindi lang pagsugid. Ay, grabe ba? Hay pang, gaurok-ok gid kami di si imo with Ma'am Ana. Si Sir Rijan Bataon. Sir Rijan, amigo mo to sa Lemery, wala pa to kabayad sa akon, sir. O grabe si Sir Flo. Ang kanami isang buhok ni Sir Flo, do pwede patindugan sa airport, no? Tapos sa K5 Kim, ano ang natabo sa ulihi? Tapos kaki 5 mat, one time nagpauli na ang banay ang si Troy kaki 5 mat. Yes. Tapos, dito yan na hibaluan kaki 5 mat. Nga dugin dugin sangla pa sa sang iya pang asawa o kung bayad pa sa utang bala kaki 5 mat. That is why niya gin-confront sang bana nga si Troy, si Betty kaki 5 mat. Nagambal siya nga kaki 5 mat nga matyag mo sakon damit o kung alahas na pwede mo mabaligya, pwede mo maprinda sa iba. Nag-abot at sempo nga ang e-bike ni sino to gani? Ni Betty. Ni Betty ang amo na ang ginbayad dyan sa kay Betty Lafaya. Yes, kaki 5 mat. Pag-abot sang bana, nga nagahabok na ang battery. Pag-abot sang bana, dito sila nagbinaisay sang iyang bana hasta nga nag-inaway. Grabe, no? Tapos nagambal ang bana ya kaki 5 mat. Nga kung amo na ibaligya mo mala ako tapos wala man kita bata, bulagay man kita. Sino ang bawas sa ilaw? Asa nakalabot pa sa bawas, no? Grabe, no? Dapat hindi amo siya na. So ang learning naton kay K5 Kim, kung may bana ka nga siman, halungan mo gidyang kwarta nga ginapadala sang bana mo. Di ba la? Yes, kaki 5 mat. Kagkon, hindi, wala ka sang ikasarang nga magbayad, hindi ka magpanguta. Oo. Dapat ang manugutang, dapat magpakanubo, hindi nga sila pang isog. Correct. Amo pa nang nga amo na gidyang batasan sang palautang. Sila pa ya mautang, sila pa ya pinanghaki. Tapos i-block ka pa na sa Facebook, i-unfriend ka pa na kaki 5 mat. Kurungan sang manok, wala pa nahuman. Tapos? Tapos kung kaisa kaki 5 mat, kung i-post mo sila sa social media, mambal na kung sila nga ginpakahuyan mo sila. Tapos kung sa kita mo na kaki 5 mat ang nag-post sa Instagram sa mga manamit na pagkaon. Tapos ikaw nga ginutangan, wala ka na halos makaon. Pero anong utang sa imo, baw? Nakakaon sa mga back ribs, mga front ribs. Ay, abaw! Ang bota. Malagaw makado sa Starbucks. Di pa inam-inam sang coffee jelly. Pagkagabi ma-post nga hindi siya katulog. Lagaw-lagaw sa Siargao. Sa Riga. Mapabolket. Ano na yaman? Daw namin, kayo pangabuyon sang gasol ninyo balay. Ay, ang lesson naton subong, hindi ka na lang magpautang para nga wala ka problema. Galing subong niya. Huwag problema subong mo, kung di mo pag-utang, hindi ikaw pa sala. Kapin pa kaki 5 mat, kung may mga nitawag lang nga do utang nga kabalaslan ka kaki 5 mat sa iya, for example, yung salbari akaw isang una, or may isang una, may nahimo siya para sa imo. Isumbat wala kaki 5 mat. Yes. Isang una gani, isang halos mapatay ka na to, tugin salbar ta ka to, madisgrasya ka to. Nasunugan ang balay nyo, tapos ang mga tubig di makapatay, laway lang yung indupla kung napatay ang sunog. Mama mo na bala, no? Mag-get ka kay 5 mat. Amo na budlay, mas mayo pag gani mag-utang sa kwarta kaysa may utang nga kabalas na kay 5 mat. Kabudlay, gimano nga bala. Halong ka mo, permi. Sige lang, sir, libre lang, dumahuya ka pa na. Amo na halungan nyo. Pero subong, kabay pa ang tanan nga may mga utang nga hindi ka balo magbalayad. Kabay pa magkaladasma ka mo. Okay, 5 Kim? Oo. Dapat sa may mga tiyanggi, da bala kay 5 Kim, ibutanggid.
Hindi pwede ka utang subong buwas lang. Kaya wala katapusan ng buwas mo pagkakita. Sunod na buwas naman, bro. Buwas na naman. Wala katapusan. So ang lesson naton, maayo man magbulig ka, pero kaluluoy, ikaw sa ulihi. Yes, pour that through the fire. Kuring, baka, baboy, gansa, pabo, wala na kita tsempo. K5 Kim, may gusto ka tamyamon? Yan, K5 Mat, may hapon dira kay Mami Immaculate, lapit dira sa may Lapas Plaza, sa tupad sang call center. Kung gusto niyo mangapi, dira ka mo pangapi. And of course, sa K5 naton, dira nga nagapamati sa mga kasimanwa kung Tagalion. Sa mga Tagalion, dira lapit na lang ang Happy Fiesta Festival. Wow! Mga Tagalion! Oh, yes, K5 Mat, may Miss Leon Tourism, pero wala ako dito. So, matagaulan ko. Mga Tagalion, ngurobe kami ni K5 lang Kim. K5 Kim, salamat yan sa imong tiyempo sa aton nga palatuntunan. Pagkaalam to the man. Wala na kita tiyempo, mga K5. Kaya itong dramatista, arin na din sila, nag-sok-sok sila sa puti kag itom ng mga bayo. Nag-ready na sila sa ilang drama. Ang title, Rehas. Sa mga friends and enemies natin, good afternoon sa inyo. Hindi magkalipat na mag-inom sa DTX Coffee Mix. Inom Extend, DTX 500, D3 Bio. Shoutout kay Sol Silos, Saison, good afternoon. Mad Chocolate, para sa #1 your radio station sa kalibutan. Makalabot man ka na sa Ecuador? Kakong diin pa. 88.7 K5 News FM. Kampiyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May po. Sa kape, apang talupangdan ko nga makula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sa toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Makabutika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpapiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Makabutika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Padayunon naton subong sa pagsipad-sipad ang kasugbon sang aton drama sa kahanginan. Ngayugid makuhaan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, nagnanay ka ba? Sugot ka na sa transaksyon ta? Kung sugot ka, Grace, subong dayo natagan ko ikaw sang malahalon nga cellphone kag kwarta nga down payment. Pero... Ay, day! Talagsahon lang niya day nga oportunidad, day. Din ka nakakita kada transaksyon mo, 15,000 ang bayad si mo. Kung sugot ta, ari, 15,000 ni, una nga pabayad. Kung daw alang-alang ka to mag-video-video sa inyo balay, pwede man dari ka sa amon. Pagamit ko ng isa ka kwarto. Pero tikaltasan ko ginaya 5,000. Ang 15,000 mo, may mo na lang na 10,000. Kung hindi ka man nagyapon, perde, pinsara bala. Ay, sus, Grace, kung hindi ka, baldayon ka na mo interesado magbaton sini. Pero abi mo day, kanugon gidya pala day, kanugon gidya.
Basi diri ka palang sini makapatindog sa taro nga balay. Di ano? Ay, kung hindi ka sa gina-offer ko sa imo, sa iban ko na lang ihatag, ano naman? Hindi ka man na mabudlayan, kaya nga mangita sang tao nga gamiton mo sa imo nga shoot-shoot kay, ara, mga bata mo, amo nang perfect nga ginapangita sa mga customer. Iban da gani na ayawan pangita sang tao nga gamiton nila kay yawan gidya ganyo Ikaw yaday bongga, ara no, pitok bilog bata mo. Gamit mo na tanan. Ti, ano man? Ay, nano, kwarta na gid na daw, ginapalibugan mo pa imo ya. Ay, gai ko bianay. Isa ka adlaw nga plaso nga makapaminsar ko. Sagid ka adlaw kalawig naman sinaya nga. Pus lang gid na. Kuan, sige na bala. Isa lang ka adlaw. Please. Ay, Diyos ko, nga babae ka. Kwarta na ginadog, ginapabugatan mo. Pante, sige. Pero padala ko na lang nga daan sa imong cellphone niyo, ha? Amo niyo, ha? O, kabalo ka naman siguro magamit sa kamera. Tapos, kung tapos ka na video, i-send mo dayon sa email. Ato bala? Atong email mo? Ano to ganing email ko man? Bilangguan yan, ano? Kaman mo crush. Kapila to naman kututudluan gina. Kalipat ko bimo. Ano ko na lang imo naman na. Sige na, bahala na da. Kung desidido ka man kadto ka di, kay assist ka sa una mga video nga himuon. Dala ang baby mo to ha. Ang isa ka tuig mo nga bata ha. Pinakamanghod. Pila to edad to? Isa ka tuig no? Oo, isa ka tuig pa lang to si Bless. Ate, dala si Bless Siyang unahon ta kay para hindi ta mabudlayan. Hindi mag-ulo-ulo patada. Ha? Sige na. Ay, bot. Kagini pa ko si King Chansa, day. Kung maglipas ni day, hindi na niya magbalik, day. Kay ihatag ko ni sa iban. Ano? Ginataga niya kasang cellphone? Oo. Ari ho. Mahal ni kuno. Bah? 20,000 sobra ni kunong bili. Kag kung magsugot ako sa kada project nga matapos ko, may 10,000 o kung 15,000 kiyaw ko nga batunon. Aba? Dumayo na ako. Pero, mano ka da? Bidyo-bidyo Mangita ko model nga mga bata. Ati kung bata nga model, araw, pito ka bilog, Mangita ka pa sang iban nga. Si Bobot, tiso yun. Man kung makailis na, si Bila, si Gina, o hindi gani, si Bibi Bliss, si Kylie, si Mary, si Junior. Di kung tatay, siyempre, pwede man ko na. Kung nanay, ti. Ikaw ay galing kay ungab ka man. Hala? Mang model? Ay, nay? Oo. Dasig lang yung kwarta sa model. Kiyay-kiyay ka lang raya. Ayos na. Nahuya ko yatay. Ako ya, gusto ko na nga. Kung mag-ugyon kita tanan, dali kita sini magmanggaranon. Kapaatop kita dayon sang aton balay. Kag ang dingding, ipahalo blocks ta. Dason, ang salog, siminto. Ay, sige na, blasog din na dayon kay para magtinad man pangabuhi ta. Kag siyempre, maka-relax-relax mata kung kisay kapoy na naman sige panagat ya. Kag hindi na kita magutuman sinidan, mga anak. Yay! Hindi na kita magutman. Yes! Abunan siya na kita sa kwarta kag pagkaon. Yay! Mamodel ka! Kena magsugot lang ang amiga mo. Biging. Sigurado na ko nga kwartang mapasulod sa atin na bank account. Oo, gid, George. Oo, gid.
Kag sigurado nga masugot gid si Grace kay mangaraan, haluso na makakaon. Kag pito ka bilog ang kabataan. Wala nagpalibak. Wala ginagpalibak. Ara na. Seno balay na. Si Grace gatawag. Dali ang sabton ko. Ang gusto sang client, Amori. Ara Grace, lantawa mayong picture, amo na, sample picture. Sundon, sundon. Nan. Ay, ang bata nga babayi, ara sa lamisa, kag ginapatuluan sang kandila. Anay ka. Wala na dasang daw hapos lang? Ang hapos lang da bala? Uy, kahapos na sinaday. Kagkadasig lang sina. Ara. Ang tripod. Iplastar mo lang nga para wala nagiyo-giyo. Kuhaon mo lang anggol. Pagod hindi ka mabudlayan mag-uyat-uyat. Minimum of 3 minutes malang na, likod kagatubang, patuluan mo kandila. Back view, front view. Ano na budlay? Kapos sina. Sugdi na bala. Para matapos. Oo. Nak, pasensyahagin si nanay, ha? Agi lang ni sakit na ka. Agi lang ni. Unahon tang sa likod mo, ha? Pahapon ko siya. Ara. Karon, sindihan ko ng kandila, Para nagsiga na. Karon patuluan ko na una ang likod ni Bless. Nagidason ko naman dayon ng sa atubang nga parte sang iya lawas. Halin sa sentro sang iya. Ulo pa'y dalom. Sugdan ko na lang niya para matapos na dayon. Karon na. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumarkos sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. DTX